Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upots ato mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Una sa Aksyon Balita. Ditong dagat sa ang Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon Radyo. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino. Action Reports, Afternoon Edition. Aksyon Radyo. Action Reports, Afternoon Edition. Today is Tuesday, December 6, 2022. Narates kitang edisyon sa inyo palatuntunan ng Action Report Afternoon Edition. Malatong balikan ang atong nga kasaysayan sa December 6, 1896 mga ka-aksyon. Amaning adlaw kung saan o ginpaligayon ang trial para naman sa kaso nga ginapangatubang ni sang ginakabig isa sa mga baganihan sa pungsod Pilipinas kasi Dr. Jose Rizal. Ginpaligay din isang Spanish Military Court of Sedition sa kaso nga rebellion kag conspiracy. Si Rizal mga ka-aksyon nga napreso una sa Barcelona kag sang uli mga ka-aksyon sa Fort Santiago ang ginalakip o kung ginangot abi sa ginpaligay nga revolusyon nga ginlansar sa Agosto 1876 ang katibunan nga ginapamunuan naman ni Andres Bonifacio nga may tinutuyo mga ka-aksyon nga mapahilway ang pungsod gikan naman sa kamot sang mapigos nga nasyon sang Espanya. At the time of his arrest, Rizal was supposed to leave for Cuba after he was allowed sang Spanish Governor General nga si Ramon Blanco. Bangod naman sang kaluoy niya mga ka-aksyon bilang nagserbi nga military surgeon sa Cuba where there was also a revolution batok naman sa Mugyapon nga pungsod. Antes mga ka-aksyon nga may style sa dapitan for Manila and then pakadulong sa Spain si Rizal ang nag-issue sang manifesto nga nag-disavow sang ginatawag nga revolution kag nag-deklarar sang edukasyon para naman sa mga Pinoy kag sa ila mismo nga mga achievement of a national identity nga ginakabig niya prerequisite o kung kinahanglanon antes pa man may baluan o kung makuha ang ginatawag nga demokrasya kag kailwayan sang pungsod Pilipinas. Si Rizal ang ginaresto samtang nagapadulong sa Espanya na preso man sa Barcelona kag ginbalik diri sa Manila para magpaidalom sa trial o kung paghukom sa mga husgado mga ka-aksyon. He was charged bilang isa ka traidor sa Espanya kag ginaligar mastermind o kung ang utok-utok gid sa revolusyon ginpadigayon diri sa pungsod Pilipinas. Nagplead o kung nagpalayag nga inosente ini siya pero sa mga ka-aksyon naging convict ano mga kaso diri naging patay gid ining si Rizal. Tatlo ka kasong gipangatubang niya, rebellion, sedition kag conspiracy. Sa uli mga ka-aksyon ginsentensan ini siya sang kamatayon. Earlier, Rizal was already considered as an enemy of the state by the Spanish authorities. Magod iya mga ka-aksyon ginpagwa ang duaniya ka mga nobela nabantogid ang Nolibitangere kag El Filibusterismo. Ang
touch minat mga kaakson nga pinakasigat gid. Thus, Rizal was executed on December 30, 1896 sa Bagong Bayan. Ang Bagong Bayan, ang responde nito naton nga Luneta, which has been renamed as Rizal Park para naman sa pagkilala sa kontribusyon ni Rizal sa pungsod Pilipinas. Aksyon John Diaz sa Action Reports Afternoon Edition. Mayong hapon akong inyo alagad sa kahanginan Aksyon John Diaz. Mga kaakson, it's 19 days antes naman ang adlaw sang Pasko kag 26 days antes ang 2023. Bermans na naman, panahon ng pagdiriwang. Parol ay ilabas at isabit ng mga media. Aksyon John Diaz. Balita na patas. Diri kita sa aton mga pangulong dinalan. Kagkaroon sa atong Pangulong dinala. Ano ba ang mga balita nga dapat ninyo bantayan diri man sa aton nga pagpangalaga diri sa Action Reports Afternoon Edition sa aton headline number 1. Tatlo ni mga kaakson kaso sa pagpangbuno nga nagluntad sa probinsya sa Negros Occidental. Ginbuno. Sa Banwasang Kawayan, isa diri ka lalaki ang ginbuno nga ginlampusan sang buka nga botilya sa area mga kaakson sa Purok 5 sakop sa barangay Poblasyon sa mo mismo nga Banwa. Kung sa dinining biktima nakaedad sa 35 anyos o podyo man ni sa ilimnan ining iya ang mga sospek sa krimen agin aligar pagkabuka kuno sa gininom nila balang ilimnon botilya no ginabuno siya mga kaakson lalabot sinadra nilampusan pagit siya ka botilya. Ang biktima ang padayon sa gihapon nga ginabulong sa ospital. Sa iban pa nga mga balita lokal, ginbuno man sa Banwasang Pontevedra. Lima nga kaso mga kaakson na nagsugod gid bangod sa isa ka ilimnan na ginaminom ining biktima subong man ang sospek sang ulihi ay naglalisay ang duwa bangod sang ila nga ginani nga humay mga kaakson. Sa ulihi nga naglisensya ning biktima nga 23 anyos, soltero pa ni, nga magpangihi kung tani, ano man na sinunod sa sang suspect nga 27 anyos. Pagsunod, gali may bit-bit na galing nga kutsilyo, blablahin ng usan, kundi igo pila sa tiyan, kag sa likod ang naangkon sang biktima. Ang sospek, pareho nga nagkaparagyo, ang sospek sa mga kaso sang pagpangbuno sa Kawayan, sospek sa pagpangbuno sa Banwasang Pontevedra, lunsay na kapalagyo ang kapulisan para yung pagpangita sa ila. Ay na mga kaakson sa Action BBB sa mga kaso sa pangbuno ato nga report. Ato ni mga kaakson tanan na mga mong kaso ni magpakaisaho. Lunsay pa mga minor de edad pero perting natabo mangod lang sang kutso-kutso ay binono yang iya kaugalingon nga pakaisa. Kini nga insidente nagluntad sa bahin mga kaakson sa barangay Kabakungan sa Banwasang La Castellana. Ang rason diri nga ginpayag sa ato ni Police Captain Rogen Daryl Nigos, ang hepe sang La Castellana PNP, ining sospetsado na akig sa biktima kay man kuno nakapalapta bala sang kutso-kutso batok diri sa sa sospek. Ang alegasyon sang sospetsado nakaguba sa iya nga imahe. Ano ginikadalo mga istorya ni nga ginkainit gid sang sospek mga kaakson na ato ni naibaloon diri man sa gyapon sa aton nga pagpangalagad diri sa Action Reports Afternoon Edition. Dugay-dugay man i-check naton mga kaakson ang balita gikan Bacolod City Government Center. Nadumdum ka man to nag-viral nga lalaki ito bala nga ginpost sa official Facebook page ni Bacolod City Mayor Albi Benitez nga nagkuha o kung nagkawat sang tagbon metal nga tabon sang manhole dira sa area sang Dalan Araneta dalom flyover dampe ay nagpangayo ko nagpasensya kay Mayor Albi. Kaya ning after sang pasensya no ayhan ini ang mangin resolusyon may penalidad bala o kon kay nagpasensya ti okay na lang I-check na dugay-dugay mga kaakson. Kag sa iban pa naton nga mga balita, mga mustaman kita karon sa ginapatigayon na FIFA World Cup Series sa pungsod Qatar. Ayon kay interview naton karon ang isa sa mga importante nga mga individual sa ginapatigayon naton mga kaakson nga World Cup no sa football. Di mangkotonta kamusta tong sitwasyon? May mga ginamo to ba? O kundo excited ang tanan?
ano na ning status sining round of 16. Do bati-bati naton may ara na nga nakasulod sa round of 8. Pero ibaloon ta na karon kung anong kamusta ang sitwasyon nila dito sa may pungsod Qatar. Ila na lang ka pungsod na nabilin ay handre nga nagapaindis-indis mga ka-aksyon sa mga talento sining nagaparayon nga World Cup series sa football. I-check na nato kadugay diri man sa aton nga pagpangalagad. Aton man mga ka-aksyon pagkaristosunan ining iso sang fund nila mga ka-aksyon kung nang ligad nga administrasyon build tatlo ka build no subong administrasyon niya fund Storyahan tani karon ang investment fund nga ginuso karon sang Kongreso labi na ni House Speaker Martin Romualdez kag sang bata sang presidente sang Pilipinas nga congressman man si Congressman Sandro Marcos. Ibaloon tani karon ang detalye. Let's check in the different perspective mga ka-aksyon. We'll try to look for resource person para makapatag sa aton how legal in terms of law, in the perspective of economy, in the perspective of political arena or agenda, in the perspective mga ka-aksyon of socio-economic recoveries, different aspects nga nagapalibot sa investment fund nga ginadto sa karon. Amo na ginatawag naton nga Maharlika Investment Fund. Particularly ako to hindi ko magamit word nga Maharlika kay kung magamit ko word nga Maharlika madumduman ko gani ang sa tion sa Marsalo bala. Aksyon John Diaz sa Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time nas 4:50 na. Maayong hapon Luzon, Visayas kag Mindanao. Welcome na welcome diri sa aton nga pagpangalaga dining Aksyon Reports Afternoon Edition. Martes kita nga presentation mga ka-aksyon. Today is December 6, 2022. Subong hapon liwat na makita magadulong sa inyo sa pinakamabagong madalag ko nga mga balita nga natipon. Sa ato naman mga Aksyon Unit Reporters at ang Aksyon Correspondent handang-handa na magdulong sa inyo sa mga balita. Sa kinaandar ko naman ang inyong alagad sa kahanginan. Aksyon John Diaz. Top kita alas 6 ang takna subong nga gabi. Aksyon John Diaz. Balita nga patas. Ay, standby sa totalan niya matagpo na mati. Kumusta mga ka-aksyon? Kumusta ang dirato mga suki sa kahanginan? Sa 61 ka mga kabaranggayan dari sa Banwa sa Bacolod, sa 71 ka mga Banwa kag syudad sa probinsya sa Negros Occidental. Kamusta ka mga ka-aksyon? Kamusta ang panahon sa inyo tagsa ka mga lugar sining nga hapon? Kay naperteng singkal sa init. Nagdatariya kami kay ina. Kung sa mabyan ko mga porte, kainit gid sa panyempo. Nagalakat ka pag sulod mo sa mall, porteng tugnaw, pagwa mo ba nagatagi-tik nagabaga ang init. Sa inyong nga may areahan, kulo kamusta sa inyong nga lugar? Porte ka paang, manami ang panahon, mabulubog now, matulutin awang kalangitan, o kon medyo negatipo na naman ang galom. O puli nga hindi na magulan na, para ang mga plano sa iba natin yung mga ka-aksyon, kung may mga plano sila kadtuan, at least hindi matublag subong hapon, ha? Ang inyong mga mensahe, padala lang sa tunaman yung text hotline 096375-70874. Suliton ko 096375-70874. Kung hindi ka na yung maka-aksyon sa tunaman yung live streaming, nawig atong tiyempo at tagan atong dugay-dugay isang igtalopangod. Ang inyong mga mensahe nga ginpadala mga ka-aksyon diri sa gihapon sa itong pagpangalagad. Para ba na, iban pagid yung mga balita nasyonal. Kaya may mga aligasyon diri sila mga ka-aksyon ngayon ko ng Sovereign Wealth Fund ginaligar ideya ni Anay Senador Bam Aquino, which is actually correct. Ideya ini isang Anay Senador. Galing kay kulang ni patalang ning statement. Labi na kulang ning statement ni President Gloria Macapagal Arroyo kay ideya ni Senator Bam Aquino. Ideya ya, pero lain ang proseso kagang sistema. Ini yang inyong sistema subong sang administrasyon kwaon sa GSIS kag SSS. Ang kay Senator Bam Aquino yang ideya ipaydalom sa General Appropriations Act ay para hindi mo ito magilabtan ng kwarta kay Iban. Subong yang pundong investment fund pating kwarta kay Iban do halos aliyabtan pagida nila. Aksyon John Diaz sa Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time na 5:53 na. Sa aton nga pagbalik mga ka-aksyon, standby ka mo dira. Ato na sa mga balita. Pinakauli nga sitwasyon sa palibot sa sulad sa Bacolod. Lakat sang panahon kag ang update naton sa presyo sang gatong. Diri sa gyapon sa aton nga pagbalik sa Aksyon Reports Afternoon Edition. Standby.
Gintong dagat Barangay 684 Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari, amo na po. Mang si mama, wala di eh. Atos na bakulod. Sa akong birthday ganyan, maabot eh. Ako lang sa balay. Pero teka, kamusta man? Ako na would like eh. Mayara, ganyan na butang sa module. Nga search mo. Tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di, laktaman lang nanay eh. Tapos, ano naman, ubra ko ng daso. Brown na daso. Singgang na pasensya, ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ako sa akon nga friend. Kasi Regine bala. Sa kay ay. Nang wala ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulo sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga, isulat ko kung anong imuon. Ng pag sa page, i-like, i-share, na. Tinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala, pagid kay daw, gusto mo ako daw, ano naman daw, gusto ko, basta, hindi ko pa siya ma-expect nga madaog. Wala nga ma-invita siya sa ARB 4Ps lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fred sa langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose na kumpos na eskwela. Primary kag secondary ka na. For bugtaw. I-records ang kinanglanong kapatitipar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon siya sa umuwan kung umanaki. Update mga siya. Matinandao na siya. Damo to, nugid na siya. Yan padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaog ka man rapulong to. Tugal ko balala. Di silingkod sa iya. Ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo mo. Kayo ano na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkormanda, tisiling ko pasalamatan kagin ang Action Radio. Kaya pag-upin siyang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mo ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan nga reporter dirakay. Kung wala ako nagapamatik kami sa Action Radio, wala kakaabot sa premium sa Action Radio. Kaya wala kita kapamatik. Tungod sila kay ara ako sa Action Radio. Maskin gubaon na nakabati ko. Iyan na tanong sa Diyos ang pag-ubay nga pamati ka kay nga mo ito nga pag-abay ko Fred sa lang agi kaya nga mo ito imanak lang dako ng bulig Kabulig gina siya kay magamit mo sa module mo. Di, kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano pasalamatan ka? Madami nga salamat sa iyo.
supplement sa life extension vitamin D3 ang may dako mabulig sa pagpaganagan sa pagtugas ang type 2 diabetes nga balatian kay komplikasyon sini sa aton nga lawas. Kay kung sufficient ang levels ng vitamin D3 sa aton dugo, pagi sa adlaw pag-inom sa life extension vitamin D3, iya sini activate ang insulin gene sa aton beta cell sa pancreas. Agod ini ang makapadubaas ng bastante nga insulin para man sa mas maayo nga sugar metabolism. Life extension vitamin D3 ang praktikalang pamaagi sa pagbulig control sa aton blood sugar. Ini ginhatag sa mga type 2 diabetics bilang suporta para man sa mas maayo nga blood sugar management. Kaya make sure naton nga di kalidad potent matinlo kag masaligan. Afternoon Edition. Action Radio Philippine Standard Time na 5 ng tagnas ang hapon. Mabalik diri sa Action Reports Afternoon Edition. Dugay-dugay mga ka-aksyon ang inyong mga mensahe nga ginpadala diri sa Action Radio Bacolod. Ato ni napagbasahon, ato ni napagalawagon mga ka-aksyon. Pero dala ka mo anay kay this time check na naman kamusta nato ng pinakuling nga sitwasyon sa palibot sa sulad sa Bacolod sinigidama nga hapon. Kamusta na ang paglibot-libot sang patrol? Ano mga areas diri kinangaging katuan? Kamusta na ayhana? Action James, check bin auto daton live. Sige, Action Radio Philippine Standard Time na 5:01 na. This time i-check na ng aton nga patrol mga ka-aksyon. Aton Navarra Patrol with Action Zil Binardo. Action Reports Afternoon Edition. Action Zil, maying hapon, please come in. Action John, good afternoon. Yes, Action John. Yes, good afternoon. Kaya nga, kung nga, ano doon, hindi ka, subong Action John, no, ang nakatasingisa nga. Action Zil, yes, ano man, nga doon kahinay, gitsang sulod mo permyaw. Palapit-lapit, bisi mo mouthpiece? Action John. Or sa imo, ginaguro nga telepono. Sige, anyway, go ahead, Action Zil. Yes, Action John. Sa nasambit ka na Action John, subong nga, hapon, ari kita sa may area sininawag o lang halin sa may Burgos, going sini sa may downtown area Action John, which is sa may Daranakson sa amon pag labaya pag olangid sini Action John, ang lakatas ng topic ko mabugat na o heavy na subong hapon, no, sa may daran sini sang Lakson kasubong man Action John, no, ano ni siya sa may North Capitol Road dapit na